tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak ing kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management o kung paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon clusters sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sino man nga nagalapa sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kung sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos o kon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo!
His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapag 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, 56 minutos na nakalipas sa takna nga alas 4 sa hapon. Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Mayang hapon syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Yan naman ang pagdulong namon sa inyo sa madalalagko, bag-o mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw, Biyernes, petsa 15 sa bulan sa Oktubre 2021. Kag may na lamang kita sang 71 dias ang nabilin antes ang adlaw sang Pasko. Yari na sa aton sining mga headlines, duga nga mga resellers sa Bacolod kag Negros Occidental nagpakilala man nga biktima sa ginaligar scammer nga si Zyla Marie Dalida sang Barangay Bata. 14 anyo sa Ibe Magalona nagahulat nga ma-refund ni Dalida. Nakahatag sang 62,000 pesos para sa mga items sigin order apang wala na deliver. Samtang iloy ni Zyla Marie Dalida nagpanindugan nga wala inisang idea nga nagapang scam ang iya sining anak. Nakanda man nga magbulig sa nagapakilala nga mga biktima. Punong barangay sa Barangay Bata may panugyan sa mga resellers nga ginaaligar na biktima sang modo sang supplier nga pumuluyo sang purok sawmill. Mga empleyado naman sa Barangay 16 pila na kabulan nga wala na sweldohan, may panawagan sa punong barangay kag barangay treasurer. Balay ni Barangay Kagawad Stelia Lubredo sang Barangay 16 Bacolod City ginstrapping kagabi, suspetsado ginatumod pa. Samtang ginalagar miyembro sa New People's Army nga may kaso nga murder, arestado sa Gihulngan City, Negros Oriental. Amoy ito mga kabombo ang aton sining mga headlines. Kagkaroon, liton kita sa mga detalye na sa aton nagapangunang mga balita upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo, Zaldy, Forro, the second. Kag Bombo Jazz, Dejesus, Madrigal. Sa ato nagapaunang balita, dugang pagid nga mga online resellers ang nagwaagod nga magreklamo batok sa supplier nga residente sang Barangay Bata, Syudad sa Bacolod nga ginaaligar ng scam sa ila bangod nga wala sang gin-deliver nga items bisan dako na nga kantidad ang ila sini nga nabayad. Sa interview sang Bombo Radio sa isa ka estudyante sa Bacolod nga naghingyo nga hindi paghingadlan sa kanginan, nakita niya sa internet ang negosyo ni Zyla Marie Dalida sang Purok Sawmill, Barangay Bata bangod madamo man ang nagabakal diri sang items nga overruns sang branded nga mga bayo. Sang Enero, nag-abot ang unang order sa estudyante nga abyan man mismo ni Dalida apang hindi ang exact na items na gin-order ang gin-deliver. Sunod din nagsalig sila kay Dalida bangod nagpakita man ini sang business permit nga nakapangalan sa iya, gani sila ang nagpati ang registered naman ang negosyo sini. Sunod sa tagreklamo, nagpangayo ini sang kapital sa iya amay na nagdangat na sa 46,000 ka pesos ang kabugusan niya nga order apang ang una lamang ang na-deliver. Sunod rin may iban pagid sini nga kaupod nga nag-order man kay Dalida kag wala nakabaton sang items. Kahapon nakibot na lamang ang reseller nga gin-deactivate na ni Dalida ang iya sini nga Facebook account. Bangod sini nagpanawagan nga biyan sa ginaligar nga scammer nga magpakita ini sa ila agod nga ma-settle ang iya sini balayran kag makapatag kun nga wala na deliver ang nabayaran na nila nga order.
Okay man siya, kaya ginagpakita na sa sako niya permit. Nagpakita na sa sako niya permit. Nga iya gid tangala nakabutang. Ang business permit gid niya naka-register siya. Oo. Amo na sa pangutod-an niya kay ano ba lang do online selling, to the registered sa nga as online seller na issued na sang February ng ang mga orders ko is mga bangkot tax. Ang mga bangkot tax na dapat pa na sa nagdugay na mga April, dito ko na ngayon kay tapos sang ikapital ko. Ang kamay sa pagpahig sa nagareklamo bato kay Zayla Marie Dalida sa Barangay Bata, Bacolod City. Isa ka 14 anyos nga estudyante sa Banwas ang EB Magalona ang nagpakilala nga nabiktima man sang supplier nga si Zayla Marie Dalida sa Barangay Bata, Syudad San Bacolod kaya nagahulat nga ma-refund ang masobra 60,000 pesos nga kwarta nga iginbayad para sa ginorder nga mga items nga wala na deliver. Sa interview sa Bombo Radio kay Sheena, Viente ka overruns nga items ang una niya nga ginorder kay Dalida sang bulan sang Mayo apang wala nagabot. Nag-order liwat si Sheena kay ni Dalida nga katapusan nga semana sang Hulyo kun una nga semana sang Agosto ang arrival apang sa katapusan nga semana sang Hulyo ginpayag sang supplier nga malayo pa sa Pilipinas ang shipments gani gindumduman ni Sheena nga delayed lang ang delivery. Ang ikaduha nga order sang 14 anyos nga nagaraket agud makabulig siya nga lola sa EB Magalona ang nagabalor sang 51,000 pesos gani nagdangat na sa 62,000 pesos ang kabugusan niya nga order. Nag-request ang refund si Sheena apang wala nagapakita si Dalida. Tubtub nga wala na ini naga-reply sa chat messages. Sunod sa estudyante, ginasukot ini sang iya nga mga buyers bangod ang kwarta niya nga ginbayad kay Dalida ang nagikan sa mga buyers eg hindi iya kaugalingon nga kapital. Panindugan ni Sheena nakahibaluman ang iloy na Dalida angot siya nga modos apang madamong ini sang balibad kaya ginapadala-dala lang sa iya hibi kun ilang nga sukton. Damo, nami nagka-complain kay la shop, tapos ginadala niya lang sa hibi-hibi, tapos wala eman ginapawalaan niya lang balado, di ginapagtakpan niya ng iya bata, tapos sulit-sulit niya nga rason sa mga iba niya bayan. Dapat, ang second refund gina sa akon, September 15, i-late siya bala, September 18 niya na na-complete ang second refund namon, ang last refund niya dapat September 30. Ang kabayan sa pahayag ni Sheena, nag-order man kay Zayla Marie Dalida. Philippine Standard Time, 3 minutos na nakalipas sa takla alas 5 sa hapon mga kabombo. Antes kita magpadayon sa pagdulong sa inyo sa mga nagapaunang mga balita, yari na isa ka flash report. Bangkay isang lalaki na sapuan sa Barangay Takuling upod sa aton si patrol sa kay Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Gracelyn, come in. Yes, pamudya so live ko diri subong sa Barangay Alihis sa suba sa Magsungay River, Bombo Jazz, kag diri sa Purok Pontevilla, kasi diin may ara sa isa sa bangka na nakapwan. Bombo Gracelyn? Yes, Bombo Jazz. Barangay Takuling or Barangay Alihis? Barangay Alihis, Bombo Jazz. Okay. Purok Pontevilla sa suba, no, sa Magsungay. Kung Magsungay River, Bombo Jazz. So, ang nabangkay ara sa pihak sa ini nga suba. Diri sa babaw, sa piyak sa dalom, kag ini sa nagapaya, na nagatuktok sang bayo, buag orange, ka brown na short, Bombo Jazz. So ang mga rescuer, ara dito, subong para kuwaon, sa kanina, mga pulista sa Police Station 6, ay 6, no? 6 at 7, no? Kay boundary na ini sa Bombo Jazz, ang Barangay Hills, sa Barangay Pangob. At Takuling, I mean. So, Bombo Jazz, alas 3 no, sang hapon, nga ining adlaw, nakita na siya nga nagalakat. So, nagalutaw, I mean, kag may ara sang bala na nakita man sa iya ulo. So, hindi pa ni ma-confirm, no, kaya ang ato sining mga katurang aridi, mamangkota, Bombo Jazz, no, sa mga nakakita, isa-isa lang, say. Anong imo sining nga nakita kagina? May kuya kakita, ang nakakita lang nga tutusla. Nag-greeter lang sila sa akon. May sa kwanda na galutaw. So, yung pasaka nila itong babaw. Oo, yung pasaka sa babaw. Yung pasaka kay galutaw na mo, may suba. Ginawas ko tubig? Ano lang nagyapon? Ano lang nagyapon to? Oo. Hindi ni taga-biri ang iningan ng sapi? Mga pila ni pangidaron, sini ko, no? Ang ila sabi nga, kung sa tinduhangan nakakita, mga 30 sobra. Mga 30 sobrang edad yan sini. So, ano pa kita nakita sa iya nga tupad, tay?
Ambot lang kay may kerto man kung may sa bulsa, kay kang kay kaya raman sa bulsa. Bakit nakakita siya? Damo lang kay damo ko no, damo lang. Bandol? Damo. Oo, bandol. Kay sila tong nakakita din mo, kay sila dito nag-invite ko sa mga. Oo, so kanina ang atong mga kapulisan na rin din. Hindi na, sa bakap sibe. Subong. Sa bakap 6, so nagsailo naman to sila sa piyak. Ikato sila dalan guro, kundi sila makasulod. Oo, kaya sa imo lang ang tubig ni sulog na niya. Tulog pa niya, hindi pa niya makita. Oo, dalo na niya, no? Oo, hindi pa kami katabok. Okay, so tayo mo naman yung salamat. Pagdaan, sa batian, tapos tayo nung bibig pangalan. Tayo ano din, no? Ronald Torrevilla. At tayo Ronald Trevilla. So, ang isa din sa mga residente nga ari di subong sa sambit nga suba. Mama Okay. Jazz? Okay, go ahead, Bombo Gracelyn. Yes, Mama Jazz. Atong nga pantayan lang ang plak na detalye sa public affairs ng Bombo Bacolod. So, ini si Bombo Gracelyn na batong nag-report para po sa Radyo Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Sa Radyo, Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Gracelyn Lubaton, no? Ang dugang detalye sini mabatian sa pila ka mga public affairs program sa DYWB Bombo Radyo Bacolod na binagid karon sa Zona Libre program. Philippine Standard Time, 11 o kon 7 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sa hapon, mga kabombo. Dugang nga mga balita lokal. Nagpanidugan ang Iloy sang ginareklamo nga si Zyla Marie Dalida na wala ini nakaibalo sa ginaligar pagpang-scam sa iya sini nga bata sa mga online resellers kag nakahanda ini nga magbulig agud nga mag-refund ang kwata sa mga tagreklamo. Sa interview sang Bombo Radyo kay Loida Dalida sa Purok Somil, Barangay Bata, Bacolod City, nakibot ini sang Lunes sang hapon sa may baloan nga madamo ang nagaakusar kay Zyla sa social media nga nagapang-scam kuno ini. Sunod sa kay Loida ginpangita niya si Zyla agud nga usisaon angon sa reklamo apang naglakat na ini bangod nga mahimo sunod sa iya nga temprano pa nakita sa iya bata ang nasambit nga post. Nag-reply man si Zyla sa mensahe sa iya Iloy nga mahikog ini live sa Facebook kag hingadlan ang mga tao nga nagpakahuya sa iya sa Facebook. Nagkantuman sa iya store sa Barangay Mandalaga na iban nga tagreklamo gani iya nga ginusisa angot sa transaksyon sa iya bata apang gipanidugan sini nga wala man sa mapakita nga proof sa bahin sang transaksyon ang mga resellers. Sunod diri nagdatanyag siya sang bulig sa mga nagareklamo kung may baloan sini ang kabugusan sang transaksyon kag siya mismo ang mga proseso sang refund. Gikasubo sang Iloy nga Dalida nga nadalahig ini sa iskandalo sa bata kung sa din ginapahid nga 5 milyones ka pesos ang nataban sini nagikan sa mga resellers. Sunod diri hindi na ini magpakita sa Bacolod kung nang scam sila sang 5 milyones ka pesos. Sunod sa Iloy hindi hamak ang pagguba sa iya sa publiko bangod ginbalandra pa ini sa social media. Kung nang scam kami sang 5 million, mahulat sa ko bala nga i-post kami nila nga ang hindi ko abit pagpangbaydan sila. O, ang mga gagmay malang sila gani isang ginapang reklamo na nila. Sige lang na sila kalawag, nga lawag sang mga amount nga ginapangwakal nila. Wala man sila gani isang ipakita nga tanan kabilugan 5 million ina. Sing sarabala, ako hindi ko katulog gabi-gabi adlaw hindi ko katulog sang paminsar. Sangga kalatabo ko nga aamusina. Tapos nagahusgar nga sila dayon. Kabayan sang panuaro ni Loida Dalida, Iloy ni Zyla Marie Dalida. Nagpanugyan ng punong barangay sang Barangay Bata, syudad sang Bacolod sa iban nga mga resellers nga ginaligar na scam ni Zyla Marie Dalida sang Purok Somil nga saranggid sila makapadulong sa Barangay Hall agud nga makakuha sang certificate to file action batok sa supplier nga nagtaban sang ilang kwarta. Sa interview sang Bombo Radyo kay punong barangay Angelito Abaring, duha ka nagpakilala nga resellers nagikan sa Barangay Sumag ang nagpadulong sa ila Barangay Hall kahapon agud nga magkuha sang certificate to file action batok kay Dalida. May nagpadulong man diri nga resellers gikan sa Manila kay nagpangita kay Dalida gani gin-updan ini sang Barangay Tanod sa Balaligyan sang Iloy ni Zyla sa likod sang City Mall Mandalagan apang wala diri ang ginareklamo. Suno kay Abaring, bantayan nila ang mga makapauli si Zyla kag ingganyohon nga tubangon sini ang reklamo batok sa iya. Nagpanawagan man ini sa mga abya ni Dalida nga ipahibalo sa barangay kung ila ini nga nakita. Nagpanugyan man si Abaring sa mga pumuluyo nga tandaan ang itsura ni Zyla kag hindi mag-transact diri bangod nagapanunto ini. Tanan nga pamilya ya kag mga barkada kung sino man ang nakabalo sa
Kung diin sa subong, palihog lang may kabalo mo sa telephone number sa barangay, palihog lang i-inform ang barangay para matagan sa aksyon. Sa tanan man nga nakakita sa Facebook, tandaan nila ang adan nga amuni si Dalida gali nga kapang scam. Ang kabayan sa pagpahayag ni punong barangay ang Hilito Abaring sa barangay Bata, Bacolod City. Samtang ginengganyo sa National Bureau of Investigation o kon NBI ang mga biktima ni Zyla Marie Dalida nga mag-report sa natungdan nga division sang ahensya agod nga mapasaka nini sa nagakigo nga kaso. Sa interview sang Bombo Radio ka NBI Bacolod District Office Head Attorney Renwa Baldovino, ang mga biktima ang sarang nga mag-report sa Anti-Fraud Division kag Anti-Cybercrime Division sang NBI. Sunod kay Baldovino, sarang nga makitaan sa internet ang link sa duha ka mga divisions. Kung sobra sa 5 ang suspetsado sa scam, sunod sa kay Baldovino, sarang ginini nga makasuhan sa bahin sang syndicated estafa, samtang large-scale estafa naman kung madamo ang mga biktima. Ang sinuman nga madutlan sa nasabit na mga kaso, sarang nga mapriso sa hindi magdumo sa 6 katuig. Either syndicated kung there are more than 5 suspects involved in the scam. Magiging syndicated estafa yan. Large scale naman, when there are so many victims. Yung sa dami ng victims naman, yung large scale estafa. Hindi bababa sa 6 years yan. Hindi bababa sa 6 years. Pataas yan, pataas. Kasi usong-uso ngayon yan, online scams. Ang kamay sa pagpag ni NBI Bacolod District Officer Head Attorney Renwa Baldovino. Kadugan sila nagpanugyan ng NBI official sa publiko nga i-verify ang background sa nagatanyag sa investment antes magtugyan sang ila sini nga kwarta. Sunod diri kung too good to be true ang ginatanyag, sigurado nga scam ini gani hindi na magpangiso pa nga mag-invest diri. Panugyan ni Baldovino, hindi pangitugyan sa iban ang hard-earned money o kung ginpangabulayan kung wala man lang nausisa ang background. Nagtipon kay na mga empleyado sa barangay 16 diri sa syudad sa Bacolod agod ay panawagan sa punong barangay nga ihatag na ang ilang nga sweldo. Sa interview sa Bombo Radio sa driver sa barangay vehicle sa barangay 16, tanan sila nga workers sa barangay ang wala na sweldohan. Sunod diri ang iban nga empleyado ang wala na sweldohan sa sulod sang 3 ka bulan, samtang 4 naman ka bulan ang iban. Ang barangay driver ang nagabaton sang 6,000 pesos nga sweldo kada bulan. Sang sang nagpamangkot ang mga ini kay punong barangay Joseph de los Santos angot sa status ang ilang sweldo, ginaligar sang driver nga nagpangakig pa ang punong barangay kay nagpahayag nga maghulat ang kon maghulat lang. Sunod diri tigulang nang iban nga workers ay may maintenance nga bulong kani nagsalig o kan nagasalig lang sa sweldo nila sa barangay. Size clear na ako ng sweldo kada bulan. Sa size clear. Sa pangayo kami sa mga kapita, kung tando kami silduan niya. Ang kuha niya sa mo, hindi ka mo kaulat. Kaya pagpalaan ka mo, kaya wala pa budget ko, no? Ang kabayan sa pagpahayag sang driver sa barangay vehicle sa barangay 16, Bacolod City. Samtang duha naman kabulan nga wala nakabaton sang honorarium ang mga barangay kagawad sa barangay 16 syudad sa Bacolod. Sa interview sang Bombo Radio sa kay barangay kagawad Jude Alson, ang chairman sa Committee on Infrastructure sa sangguniang barangay sa barangay 16, ang barangay treasurer nga si Rachel Bautista Hamandre kasi puro ka ukon punong barangay Joseph de los Santos lamang ang makasabat kung sano sila masweldohan. Apang makapila na kabeses sunod sa iya nga gipatawag si Hamandre sa sasyon agad nga magpatag sa status sa sweldo apang wala ini nagasipot. Nag-usisa ang mga barangay kagawad sa Bacolod City Budget Office ang dili natukiban nga lain ang figure nga ginapasa ni Hamandre diri sa budget nga ginaprobahan sa Barangay Council. Bagod sini natingala ang mga barangay kagawad nga may yara sa discrepancy sa ginapasa ni Hamandre sa approved budget para sa personal services. Ginsukot man sa barangay official si De Los Santos apang nagasabat man ini nga hindi makatambo sa sesyon ang barangay treasurer. Sunod diri natingala sila nga hindi makamando ang punong barangay sa treasurer sang ila mismo barangay.
Based sa amon nga pagpamangkot mismo dito sa budget office nga ginhatag sa amon ni Ma'am Armin kani Ma'am Michelle, ang amon nga approved nga resolution nga kung sa diin naka-approve kami sa budget naman for 2021, lain na ang figures nga napasa dito compared sa figures nga ginaprubahan namon. So kung kami nagtingala nga may mga discrepancy regarding sa figures sa amon nga budget. Ang kamay naman sa pagpahayag ni Barangay Kagawad Jude Alson, Chairman sa Committee on Infrastructure sa Barangay Council sa Barangay 16, Bacolod City. Luyog sa mga barangay kagawad sa barangay 16 diri sa syudad sa Bacolod nga makita ang bank statement sa account sa sang barangay agud mahibaloan kung may pondo pa nga nabilin para sa sweldo sa mga empleyado o kung wala na. Sa interview sa Bombo Radio kay Barangay Kagawad Stella Lobredo, Chairperson sa Committee on Finance sa Barangay Council sa Barangay 16, wala ini nagkulang sa pagremand kay punong Barangay Joseph de los Santos hangot sa sweldo sa mga empleyado kag ilang nga mga barangay kagawad kag nagsabat man ini nga mayara pasang pondo ang barangay. Sa tinalikdan suno kay Lobredo, nagsabat man si De Los Santos nga hindi masweldohan ang mga empleyado bangod wala na concourse ang konseho ang ilang hiring. Ginpahayag man sa punong barangay suno kay Lobredo nga magahulam pa ini sa lending agud na mahatag ang sweldo sa barangay workers sunod diri wala na gina-concur ang hiring sa mga empleyado halin sang tuig 2018 apang sila ang nasweldohan kag subong lang nagpahayag ang punong barangay nga dapat mayara sang concurrence. Nagtilaw man ang mga barangay kagawad nga maglantaw sa Land Bank of the Philippines ang barangay account apang hindi sila maka-access bangod si Lula Santos kag si Barangay Treasurer Rachel Hamandre ang signatory sa account. Sa karon hindi makitaan sa barangay hall si Lula Santos kag Hamandre. Nagkagto kami sa land bank, nagayo kami dito sa manager nga kung pwede kami kapangayo as a council sang barangay 16, ano ba lang nga letter ang obraho namon or kinanglan bala namon legal nga letter from attorney. So naghambal gid ang bank manager dito nga hindi gid kami ma-issuehan maski nga may letter kami from attorney kay ang signatory sang name sang bank account is sila lang gid ang maka-print sang bank statement. Ang kabayan sa pagpahayag ni Barangay Kagawad Stella Lobredo, Chairperson sa Committee on Finance sa Barangay Council sa Barangay 16, Bacolod City. Samtang strafing o kung giparakan sa lutang kagabi ang balay ni Barangay Kagawad Stella Lobredo, ang chairperson sa Committee on Finance sa Barangay Council sa Barangay 16, Editionnewscasters sa Bacolod, kaginahibalo pa kung sino ang may kahimuan sini. Sa interview sa Bombo Radio kay Lobredo, tumana kakulba ang gitugas ng strafing incident labi na gid sa mga kabataan sini. Sunod kay Lobredo, wala inisang idea kung sino ang responsable diri, bangod wala man sila sang kontra, wala man sang ginsita o kung ginaway nga may nasakitan ang balatsagon. Napablatter na ni Lobredo ang hitabo kagapagalantawan sa Police Station 1 ang second angle sa CCTV camera sa Barangay 34 nga nakakapture sang insidente. Sunod din nakatalikod ang suspetsado apang positibo nga syagid ang napalupok bangod kitaon ang spark sang lupok. Aminado si Lobredo nga wala ini sa ideya kung ano ang motibo sa insidente o kung may kilabtanan ini sa ginademanda nila nga sweldo kundi luyag lamang nila nga makabaton man sa sweldo ang mga empleyado. Sunod rin makaluluoy ang mga natungdan labi na gid nga may pandemic subong apang nagapasalamat sila nga padayon ng ila sini nga pagtrabaho bisan wala sa sweldo. May nakita na kami bunda pero nakatalikod lang gid siya pero positive gid bumudanda nga siya gid kay kitaon gid ang pag So may suspect ka mo, may suspect. sang bala paglupok-lupok ang nabatsyagan gid siya sobra gid siya ka kulba para sa akon sa pamilya ko kag sa bilog nga council nga amo man ang giniyang amon nga ginahikot nga mahatag ang para sa tawo. Oo. Ang kabayan sa pagpahayag ni Barangay Kagawad Stella Lobredo, Chairperson sa Committee on Finance sa Barangay Council sa Barangay 16, Bacolod City. Kag sa ito ng katapusan nga balita, yara na sa paghinakop sa mga otoridad ang inaaligar miyembro sa New People's Army nga nagdakpan sa Barangay Kalupaan, Gihulngan City, Negros Oriental, kinpadulungan sang tropa sang 62nd Infantry Unifier Battalion, 3rd ID kag Gihulngan City Police Station kaya nagpatigayan sa Joint Law Enforcement Operation kung sa din na aresto sa Reagan Taob akon apyot
35 anyos, kasado kag membro sang Central Negros 1 sa sitio Binitibutan, Barangay Kalupaan, Gihulngan City, Negros Oriental sa Oktubre 13, 2021. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Lieutenant Colonel Melvin Flores, commander sang 62nd Battalion, kinpayag sini nga mayara sa nagreport sa ilang nga residente nga may presensya sang arbado nga mga tawo sa lugar. Gilayon Manila ini ginpadulungan kay natigayon nga maaresto kasunod sang pagserbis ang warrant of arrest para sa kaso nga murder nga may CC number 19003G nga may petsa nga January 21, 2019 nga ginisyo ni Judge Mario Trinidad sang RTC Branch 64 Gihulngan City kay wala sang ginrekomendar nga piyansa para sa temporaryo sini nga kahilwayan. Suno kay Flores, nakuha man sa paghinakop sini ang caliber 45mm pistol kag pila ka mga terrorist documents. Ang suspetsado ang primary suspect sa duwa ka murder nga ginlakipan sang kaso ni Sergeant De Ramas, Assistant Patrol Base Commander sang Candalanon Detachment sang tinilikdan nga 2019. Ang kaso sang brutal nga pagpatay sa 4 ka mga sibilyan sa sulod mismo sang ilang puluyan sa sitio Agit, Barangay Trinidad, Gihulngan City, Negros Oriental sang tinilikdan nga Mayo 14, 2021. Meron siyang murder case na no bail. Ito ay tungkol doon sa pagpatay doon sa Assistant Detachment Commander na Patrol Base Commander doon sa Trinidad. Kasama din siya doon sa, kung matatandaan mo, yung pagpatay ng 4 na sibilyan noong May 14. Noong May 14 ngayong taon lang. Isa siya sa mga suspects doon at meron siyang pending na kaso doon. Ang kabayan sa pagpahayag ni Lieutenant Colonel Melvin Flores, commander sang 62nd IB sang Philippine Army. Philippine Standard Time, 21 minutos na nakalipas sa takna alas 5 sapon mga kabombo, kagamoyan to. Ang makondan sa ato nagapaunang nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Antes kita magtakopa, aton alay panubalikan ang aton si mga headlines. Duga nga mga resellers sa Bacolod kag Negros Occidental nagpakilala man nga biktima sang ginaaligal scammer nga si Zyla Marie Dalida sang Barangay Bata. 14 anyo sa IB Magalona nagahulat man nga marifan ni Dalida, nakahatag sang 62,000 pesos para sa mga items nga in-order apang wala na deliver. Samtang iloy ni Zyla Marie Dalida na panindugan nga wala inisang idea nga nagapang scam ang iya sini nga anak. Nakanda man nga magbulig sa nagapakilala nga mga biktima. Punong barangay sang Barangay Bata may panugyan sa mga resellers nga ginalagyan na biktima sang modus sang supplier nga pumuluyo sang purok sawmill. Samtang mga empleyado naman sa Barangay 16 pila na kabulan nga wala na sweldohan, may panawagan sa punong barangay kag barangay treasurer. Balay ni Barangay Kagawad Stella Lubredo sang Barangay 16 Bacolod City gin-strafing kagabi, suspetsado ginatumod pa. Ginaligar miyembro naman sang NPA nga may kaso nga murder, arestado sa Gihulngan City, Negros Oriental. Amoy ito mga kabombo ang pagdulong namon sa inyo sa madalalak ko bago. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Subong adlaw Biyernes, petsa 15 sa bulan sang Oktubre 2021. And sa aton sininga Bombo Radio and Star FM Christmas Countdown, we have 71 days to go before Christmas. Standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Reports Afternoon Edition po naman sa kay Bombo Dennis Rubica. Kag sa gihapon, ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Zaldy Forro II Kag Bombo Jazz Dejesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton sinigang news analysis, nagipadala sa aton maukon nga tagpalamati, pagkabasaw ni Bombo Daniel Lecciones, ini ang tigulo, Political Dynasty. Klarado gid gali ang rason nga political dynasty indi gid sa pungsod matigayon. Kongreso wala man sang layi nga gindihon agud mapunggan ang pagbulos-bulos sang pinamilya sa kada eleksyon. Amo gali ini ang masubo nga kamatuoran. Halos ang aton mga congressman political dynasty ang ila ginhalinan, amo na nga ang layi ila ginpabayan, kay kung matigayon sila ang una mahalitan. Politika sa Pilipinas ginahimo na lang palangabuyan, kay ang poder ginahimo nila gatasan, basi mayo diri ang ilang income, kay gulpi lang sila nagamanggaran.
Bisan wala patani ini nga layi matigayon, kung kada eleksyon hindi naton sila pagbutuhon, wala tani sila sa posisyon, kay sa kwarta kitaman ang dalalon. Ang ini pa una-una pananawan naging padala ni Leo Siralbo sa Granville Subdivision, Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Afternoon Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idinat wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang, antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others